Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Sa tanan! Wow! December 26, 2021 ang ulihing Domingo sa tuigsang 2021. Ari naman, igadulong naman sa inyo ang programa sa pinalangga natin nga Congressman Greg Gasataya. Ang gintiguluhan nga Get Closer. Ari nang gid kami di permi gada Domingo para magserbisyo man sa inyo, para mapabalo ang mga update kung ano nagkakatabo sa Congressional Office para magserbisyo sa pumuluyo sang Bacolod. Kag siyempre panamiyaw tada Merry Christmas sa tanan-tanan nga mga gapamati galantaw sa aton sa FB page ng Aksyon Radio. So, sa inyo tanan, isa ka Merry Christmas. Lagas ta lang ikagapon ng Christmas Day. Siyempre, hindi pa ulihi kay Congressman Greg Gasataya, kag sa iya pamilya, kay Mamayta and the rest, kag sa mga congressional staff, Merry Christmas. Kag, of course, si Tony Mark Mayo, Merry Christmas kag sa iya pamilya. Kag sa aton nga Aksyon Radio Station Manager, Aksyon na di maala magbanwa kag ang ating news chief si Aksyon Rex Cantong. Okay, so yatik tani ang COVID Watch. Ginkaluyan nga sa Bacolod City, mayroon lang kita nga new cases nga duwa kabilog. Kag di wala sang kunano pa nga may nagdaliwan. Sa, Negros Occidental may 7. Pero kaloy sa mga Ginoo gamay kag ang figura kag gabay pa magpadayon ini and eventually madula na gid si COVID. Pero at this time kay tiara pagid man dapat aton gid obserbahan kag tumanon ang nagkaigo nga minimum health protocols nga permina gina-remind sa aton ni Kong Greg. Siyempre paghugas kamot, pag face mask, kung gusto mo mag-face shield, okay man na. Kagang social distancing, tumanon tagid as much as we can para mapalayo ta sa masakit. Kag siyempre mapabakuna, gina-remind gid sa aton tanan-tanan. So ang Get Closer, igadulong namon sa inyo ang mga updated news nga nagakatabo sa Congressional Office. Okay. Kag i-welcome ko gid kag ginaabi-abi ko anay. Siyempre, ang aton nga hindi ta naman masiling nga bag-o sa aton kay permini siya naton upod ang isa ka congressional staff walay liwan kundi si Sir Jonald Andrade. Hello sir, Merry Christmas. Hello Sir Rod, Merry Christmas sa aton mga tagpalamati man sila mga panimalay. Merry Christmas sa aton di upod sa aksyon. Merry Christmas kay nung JM, kay Sir Oliver, kag sa iban pagid nato no. And of course Sir Rod kay Congressman Greg Gasataya kag kay Mamayta sa bilog nga pamilya kag sa upod sa Congressional Office. Merry Christmas gid sa gihapon Sir Special Rod. mention siyempre si Attorney Mark Mayo. Attorney Mark Mayo, Merry Christmas gid. Actually, he is also supposed to be here. Ugaling may mga prayer commitments man kay ti baloka ang pagserbisyo ni Attorney Mark Mayo. So Rodo ka much awaited gid bala every day because may ginakadtuan siya hinunanon. Sako gid sako. Yes, pagpasadya kag ti amo gid man ang goals ng opisina ni Congressman Greg. Ang magserbisyo. Yes. Wala untat padayon. Yes. Kag ti hindi man lang subong lang ni kundi halin pa sang una nga nagapadayon. Okay, so siyempre nahibaluan naman nga si Sir Jonald, very active ni sa Dolly Tupad. Ganyan ta sang update guro karon digidugay kag ano ang mga barangay nga ti nakabato na sang ginatawag natin nga payout nga ti tugid swak na swak kay
Yuletide season subong mo. May Christmas, may nagapadulong naman nga New Year. So dako gid ang bulig sini sang Dolly Tupad sang atong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya nga ginatinghoan ni gid nga mapadayon kag padayon lang kita kag masiga ni suliton ta lang ginistoryanta sang nagligad kami ni Attorney Mark Mayo ang Odette padayon man sila mismo ang gasulong hindi ang ginasugo yan lang yung kung sino uda Personal. oo no Very personal touch, Sir Rod. Oo. Actually, we were given instructions with different taskings on that day Yes. nga malandfall gid si Odette. But before that, of course, I think a day before, si Congressman Greg Sataya had a meeting, I think with some of the staff sang DPWH to Okay. ensure help man on the day nga maglandfall si Typhoon Odette. And of course, on the day na gid, Sir Rod, you know what? Kami some of us left the office around 8:30, I think 9 hours before Typhoon Odette would landfall. Okay. Pero si Congressman Greg Sataya upod sa aton iban nga congressional staff, si Attorney Mark Mayo kag si Mamahita gid siya. Ato to sila sa opisina and they were actually waiting for the call kay miari kita sa Rod nga ging broadcast kaging pagwa nga numero para tawgan gid sa aton mga kauturan kag kapamilya sa tion nga maglandfall na gid si Typhoon Odette sang any help nga possible nga pwede. Yeah, in fairness sa imo, nabalaan ko man nga ti isa ka SK kagawad sa inyo lugar kag damo ka sang masiling naton nga mga responsibilidad man kag mabudlay gani sa aton halimbawa ako bino nga tulok lang ko sa ila sa Facebook post nila daw nagakahisa kang in a way gusto mo man tani magbuli galing inabalang masiling mo unlimited gid kay ti wala ka na sakyan wala ka man salakyan hindi pwede kaya hindi pwede bayaan ng balay kay basi bago ka makabalo wala ka na atop kag salamat sa mga Ginoo medyo ang pakolod wala matamaan kag ikumpara bala sa iban amo na nga maski paano although may mga areas pagurong I'm not so sure basi wala pa suga tubig importante siyempre pero ti kita ginkaluyan baw nga pangamuyo ang ginubrata pero sila yakan dahi congressman mismo personal kada mamayta ato dito yang halaga binuligay may farm brigade kung diinto may emerhensya kadto man dayon amo tong dako gid nga pagpasalamat nami gimagali kun daw medyo masiling taya ako niya personal nga opinion nga kun hubin ang aton nga na balang masiling public servant so mas mayo gali maka gidya actual gidya nga siya mismo in command na siya then at the same time gagihogid gagabulig sa mga nagakinahanglan sang bulig sang amutong atinion. So are kag i-check ta na kay Sir Jonald kung ano ang mga update naton sa Dolly Tupad. Yes, Sir Rod. On the 24th, just last Friday, Sir Rod, no? Sige, before na isang Friday, nga 24, we were able to have our payout sa Barangay 2 sa pagpanguna ni Kap Bangwanga. Kap, good afternoon. Salamat gid sa mainit nimo nga akomodasyon kapag baton sa opisina ni Congressman Greg Sataya sang kita nag-payout sa ila. So nalipay gid Sir Rod because ang proseso subong nga setup nga aton subong sa tupad isa ka different no nga di ginapa-intindi naton sa mga benepisyaryo nga ang proseso medyo malawig gawa tungod man sa kadamo man sang proposals pero above all this si Congressman Greg Sataya very hands-on. Yeah. That's why Agree. later on ma-reveal ko figure sang 24
nag-payout man kita Sir Rod sa Barangay 16 sa pagpanguna ni Cap Joseph de los Santos. Cap, salamat gid. Of course, sa aton pagid in the afternoon sa 24th, nagkadto naman kita sa Barangay Kabog sa pagpanguna ni Cap Jojo Malayang. Cap, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Mainit nga pagbaton. And sa ako na realizar Sir Rod, nag-payout kita sa tatlo. Barangay 2, Barangay 16, Barangay Kabog. And that means I love you. Wow! That means Jesus is really showing us His love in spites and in the spites of life. Kiti budlay gid Sir Rod sang tinion mo. Na-miss ang timing mo, Sir Jonald, no? Kaya 24. Yes. So, pwede niya nga ang iban nga budget mismo dito sa payout nga ginhimo nimo sa pamaagi sa opisina sa pinalangga natin mga Congressman Greg Sataya na usar sang iba natin nga mga utod para sa paghanda sang Noche Buena. Yes. And amo ginakalipay Sir Rod ni Congressman Greg Sataya because amidst the effect no ni pandemic kag ni Typhoon Odette, gahatag sa gyapon ang opisina ni Congressman Greg Sataya sang amo ni bala nga serbisyo Sir Rod. I mean, ka lang kakita Congressman nga personal gid siya ga follow up sa regional office para lang pamangkoton ang status ng sweldo sang mga benepisyaryo sa Dolitupad. So, how humble could a congressman like Congressman Greg Sataya mahimo ang amo nga butang. So very heartwarming. That's right. Kag masiling naton nga ti padayon kinanglan tagid ang kaangay kay Congressman Greg Sataya. Kag di thank you man sa tanan nga mga benepisyaryo sang Dolitupad nga ti ara lang kamo kag isa pa naga-suporta man sa programa kay ti amo nang ginaliwat-liwat na mo siling sa inyo nga ang programa para sa tawo #ibalik gid sa tawo. Yes. And speaking of ibalik sa tao, Sir Rod, no, amo to ka ginanistoryahan ta ang pag landfall ni Typhoon Odette. Of course, the expected taman ina kay tungod sa mga weather forecasts. Yeah. Pero nagtinguha gid si Congressman Greg Sataya upod ni Attorney Mark Mayo kag ni mamahita gid siya una gani Sir Rod wala ka pa sa na-notice kay ang iya nga aurahan ina nang pagpreparar gid bala kay ti syempre amo na lang nanamian gid ko bala kay mamahita kag kay Congressman Greg Sataya kag kay Attorney Mark kay biskan diin mo niya dalon niya on tago gid siya bala nga amo ni ka do ka kandigid bala kay kanami sa ila kay di Kagang impression ba lang Yes. namian ko sa ilay na blang don't impress me much. Yes. Kaya ano sila yung mga gusto nila ganiya daw hindi sila sang accolade tamara na sila gusto nila correct mag-iho lang niya Correct. work Yes. gidya amo nang nami sa ilang spirit. And speaking of work, Sir Rod, no, kaagahon, nag-start na, no, ang pagpandulong sa food pack sa mga evacuees sa Barangay 40. So, I Gana. think right after na sang kabalo ka, Sir Rod, aside sa aton nga pag plus star sang sining emergency hotline naton nga cellphone number, nagtinguha gid sa gyapon ng opisina ni Congressman Greg Sataya nga malabot atong mga hindi ka reach out kisang time nga naglandfall na si Typhoon Odette ang Globe Sir Rod nga nga network nadula gid sa linya hindi gid Correct. ka contact hindi gid ya. Nabudlayan kita sa dong at inion. Amo nang gani mismo ang ibang nga gapangayo bulig nabudlayan man kiti wala means of communication. Amo nang masiling naton mixed emotions that time nakabudlay hindi mo maintindihan kag ti kadami no nga nakakadto sila sa Yes. mga evacuation centers sa JJ Gonzaga sa Barangay 40. Yes, kita mo na Sir Rod. Barangay 10. Yes. Barangay Monte Vista. Sa Purok Isla. Sa Barangay Villamonte. Villamonte. Daw layo ni garing area eh. Oo. Barangay 26. Barangay 28. Barangay 29. Barangay 9. Sa Herbias. Sa Barangay Villamonte. Liwat. Nagbalik sila. Sa Barangay Mandalagan. Barangay Esperanza. Kag sa Barangay 16. Kamunang
Siguro, grabe nga trabaho, no? Wala untat. Ginabalang sila ya mismo ang gagiho. Amo nang Yes. nami, gidya. And speaking of Gagiho, Sir Rod, no, dito ko nakita, I mean, of all the emergency cases, no, nga kakakita ta si Congressman Greg Sataya, Sir Rod, upod, of course, Attorney Mark Mayo, kag si Mamayta, dili na nakita nga, ang porma balasang pagserbisyo, Sir Rod, very timely, very relevant, very active, very proactive and responsive sa call. Daan mo na bala. So kami personally, Sir Rod, ako niya, Sir Rod, no, nakita naton niya nga ti biskan ano pa da ang kolor nga preference naton nga buligan, si Congressman Greg Sataya never allowed his office to step on that kind of leadership. Kaya gusto niya tanan nga sahi sang preferensya buligan niya. Kiti gakilanlan tanan, Sir Rod mo. And that's the spirit of Christmas kaya para sa akon, Sir Rod. That's right. Amo nang palakpak kita kay Congressman. Congreg, salamat gid Greg kay Sataya. Kita lang nga mabaw ang pamilya. yes, Congressional si Mamayta staff. gid siya. Ka-very ano gid siya ning Doka Girl Scout wala mo ko hay. Daw ka Girl Scout. Kagwapa ka po. Kagwapa, Eh, oo. kagwapa ka buot. All in one. Talented. Na maganda si Mama. Amo gani. Oo, thank you gid. Salamat sa inspirasyon. Kay galaton-laton sa road mo. Kami ang ara sa opisina, ang amon man yang heart, ga-follow sa image bala nga ti gina-design sa office para magbulig. Naming naging serbisyo. Kaga, nabalaan ko daw sa Barangay Alihis, may mga local road nga ginagamit naman subong no, nga na-improve ni Amat-amat, na, Sir sa Rod. Yes. Congressional Office. Oo. To name like ang Purok Lote, dara sa Purok RC Anson, RC Anson. Yes. Purok Villa Baradas, may araman sa Purok Dibulgado, ano pang madugang mula sa Alihis nga ila nagid bala nga nausar dako nga bulig ini. Ang nadumduman ko that time, Sir Rod, when I went there sa payout, was ang road nga pakadto right after sa barangay hall. Hindi ko sure sang purok nga ang ilaman to. Pero we are thankful kiti ang mga tao dito, Sir Rod. Wala bala, Sir Rod, gareklamo. Ay, kami naman. Wala. Gahulat sila. Yes. Kay kabalo sila nga Napasunod. yes, pasunod. Kag ginatinguaan gid ni Congressman Greg Sataya. So, amo ning ginaw brady Congreg ya, Sir Rod. Dako na nga bagay, kaya Yes. tinatawa bala malakat na nga galutak. Yes. Kabudlay, pero Yes. tisubong niya, konkrito na dalan mo yan. Oo. Oh, maski matiniil ka pa. Okay. Yes. And speaking of tiniil, kami may balo ka, Sir Rod, always kidngi ang aspeto sa liderato ni Congressman Greg Sataya, always keep your feet on the ground. That humility that we have sa office, kag ti ginapakita man na ni Congressman Greg Sataya, kag di Mamayta, kag ni Attorney Mark Mayo nga biskan ano nga sahi sang sitwasyon why kita gakatublag because ang pagserbisyo nga sa aton heart kag sa aton paminsaran, Sir Rod. So amo nang Wow. gamatter kit. To be particular, kag siyempre nagpasalamat man ta sa Barangay 34 kag sa mga padayon nga suporta no sang mga taga Barangay 34. Madamo gid nga salamat. So grateful gid kaayo ang aton nga pinalangga Congressman Greg Sataya sang bulig siyempre. Yes. And speaking of bulig, Sir Rod, no, we would also like to take this opportunity para manawagan man balo ka, Sir Rod, alongside sang mga kalatabo, may ara gid sa gyapon mga Good Samaritan people who are trying to lead a donation drives sa mga apektuhan gid naapektuhan gid sing bagyo nga Odette. So, gapamati subong no ang aton nga friend si Sir Roderick K. Sabonte. Oo, The pero- great Roderick K. Sabonte. Yes. Ano na si Sir mo ang first batch bala nga bayanihan. Yes, Nga yes. bulig, okay. And padayon kam siya niyan kawad kalinga sa operasyon walang iwanan. So they still urgently need the following for the devastated communities of Candoni, Sipalay, and Hinubaan. So to name, makilala naton bugas, drinking water, canned goods, posporo, cooking oil, kandila, asin,
cooking utensils, eating utensils, chanelas, vitamins for children and adults, medicines for headache, pain, fever, diarrhea, and wounds, portable solar lamps, cash for housing materials. So, meron kita sa GCash nila, sa Paymaya, sa Land Bank, and we are also trying to acknowledge man nga ini joint effort kid sang KAMSI nga institusyon sa apat ka campuses kag sanggawad kalinga. That's right. So, mabulig ta. yes. Ang use clothing daw, hindi naging man... Kay do kinahanglan gid ang food food, gid siya. among ilang kinahanglan. Basic gid siya mo. Yes. So, So, kung please. pwede palang gani, dalawang to sa ila, kung hindi Sir na mapanos, Rod. luto na. Kay- Para kaudo na lang nila. Kaya hindi na to sila mga budlay, balang kabudlay. Pero again, please do visit Carlos Hilado Memorial State College Facebook page kay Roderick K. Sabonte nga Facebook page kay kadamo dira mga pwede gid bululigan naton nga mga hotlines and at the same time details. Same as true Sir Rod with Pagbutlak, Rise Above the Storm, a donation drive for the victims of Typhoon Odette. So, they have extended their donation drive. So, we have the following, the GCash, the BPA, the BDO, Unibank, and of course, may ara kita sa sari-sari no nga mga ano. And, arigali, they have two partner organizations, the Negros Sanon Young Leaders Institute Incorporated and the Junior Chamber International Philippines Western Visayas. So, Pagbutlak is ito is TOSP Victors Initiative which started a year ago as a response to the effects of last year nga Typhoon Ulysses in the Cagayan region. And now, sa apektado naman sing pagbaha kag bagyo nga Odette dito sa South. So, daw, grabe. dako gid ang damage sa Yes, South Sir mo. Rod. Yes. Amo na gani nga ti, nakalabo na ibang mga politiko, nagbulig man. Kaya ti, nagligad na news dito sa national TV ang Kanduni. Ay kay daw dako man ang damage sa Kanduni, Yes. ang Kawayan, no? Ito na yung few, ang Kabangkalan, nga inabalang Imagine mong tubig na sa una, hasta lang sa imo sapatos. Subong. Naglabot sa liog mo. Dalom na sa Ang mga balay. makahalit gid. Yes, mga balay. So, I think do kasubo. Dugin ako, mas malandugan mo, Sir Rod. Nga, Correct. that's why, kung makakita kita sa mga nagalatong mga puno, diri sa side naton, at kalaw ay manihambal, pero mapasalamat kita kahit papano, kahit ang epekto bala Sir Rod, Yeah. hindi kita mo nakalala, unlike sa mga kauturan, tato sa piyak nga, Amo na kasubo gani, gid kita maka-party di ko lang taon mo, pero sa pihak, sa likod sina, may kasubo kagid. Kaya ako gani, pangamuyo ko sa gabi nga itong wala na tatulog-tulog, pangamuyo ng obra mo, nga pangamuyo, nga ginoo, malugoy ka. yes. Naglikaw di sa aton, pero maski paano, sakit naman on the other side. Kiti, ang nabalaan mo nga mga friends mo nga taga Isabela, ang balan ka Rod, naglupad ang amon nga scene, ang amon parts ang balay na tumba, amon na bala. So, sakit gid ang natabo ni sang bagyo ni nga Odette ni, nga dako gid ang silingtang destruction na ginubraya. Kagabay pa nga makapangmuyuan talang nga may ayuda gid sa gobyerno sa national government Yes. nga 5,000 each para sa mga gid atong nalisdan gid Totally kayo. damaged gid kag ang aton siguro kay we are also trying to compensate with the help man sang iban nga mga grupo. So the best thing siguro no nga hindi man kita maka-extend gid sa gilayon bulig in our own effort nga may cash gid bino, pero at least we are trying to join everybody through prayers. That's right. Kaya Prayers nga get- ginapalabot sa opisina ni Congressman Greg Gasataya nga may our holiday season be filled with joy, love, and celebration of family and friendship. Kagasiling sa nga 2022 is going to be big for us, Yes. Bacolodnons. So, muna ba lang kasubok sa bayambal nga, well, we have the same country to share. We have the same world to share. Wala tamay mo. So, ang pagbinubigay amo ang mas
importante sa subong nga tinion. Bulig mo kinanglan ko, bulig ko kinanglan mo, amo gina mo. Buligay na lang gid. Ang sa Siargao ganito ka realistic sang sitwasyon nga. Kasakit Daw gid wala imol, wala mang garanon that time, no? Kay totally, devastated sila, totally destroyed almost eh. Kasakit The gid ya, Oo. kasakit gid. Makita pati mga artista, siyempre, nagagiho na makabulig maski paano. Amo na yan, check ko akong brother sa Boracay, kung kumusta ka mo da? Di, kaluyan siyang ginoo ko, no? Okay lang man. Hindi para siyang Yolanda, nga, grabe gito ya, ang epekto sa isla sa Boracay, subong ko na daw, ginkaluyan man sila. So, muna may mga area, gin man although nga, part ang Western Visayas nga gin-declared sa national government nga under state of calamity. Amo na nga ang aton nga Congressman Greg Sataya, kapalabot gid sa tanan, sang iyaman siyempre nga kasubo sa natabo sa aton Yes. tanan. Oo. Amo na nga baw. Kakisad, emotionally mabudlay. Amo na gani ma-shout out anay kadali. Yes, Sir Rod. Tanay gusto mo dagiton Yes. mo, Sir Jonald. Yes, of course, Congressman Greg Sataya, grabe gid ang imo nga pag-inspire man sa amon, kiti Sir Rod, one way or the other, we're helping each other mo. Yeah. So, the moment nga ga-open door si Congressman Greg Sataya for, gano'n sila nagpuli ni Attorney Mark Mayo. Nakita mo to. Hawa ka lang gani. Ako nakapiyong-piyong pa ko mga 4 a.m. Nagbuta ko mga 6. Kiti sa nagtahaw, nagit ang hangin. Do sila, sige, alibot ya, Sir Rod. Daw, tila operation mo? 6 p.m., I guess, if I'm not mistaken. Nag-start. Until 9 a.m. Oo. the following day. Sige, pagid. Paway lang kadali. Kaon lang cup noodles, kape. Lakat naman. Nakat naman, amo na ba lang ati, kung ako yabi ang nagtawag to sa ila, kag nagkadto sila sa amon nga barangay, ano kaka-inspired nga makita mo mismo? Yes. Ay, si Congressman Ara. Yes. Kaya iba niya sugo, natural na mo. Kaya anything can happen anytime by that time. No nga, mag-apuri lang ganito sa salakyan, guro si Attorney Mark Mayo nga siya ga-drive. Actually, we were able to talk right after sang ilang pagpanulong mga food pack. Ang akong to nga pag sir namon even ako Sir Rod na experience kay ang that time wala ako nagpa-evacuation center sa amon barangay kay gusto ko ang tanan nga mga ma-evacuate sa amon to nga area ako ang makontakto bala. Kay inyo barangay Yes. Singkang Yes, Singkang Airport. Kag kaluyan, although nga coastal kamo, Yes, pero daw yes. layo kamo gawa, Although no? may mga affected. Although nga, yes. area nga, Yes. I'm sorry, i-correct mo ko, Magsungay is part na ulain man nga barangay. May ng sityo, isa sa kasityo sa Singkang. Oh, so Oo. amo ng coastal. Yes, kag ang sa may kalong-kalong nga part. So, kumusta ka di Jansen? Kanday koy-koy, kaluyan daw, wala man. Okay, gid sa Neptune na sila I think nga part. Although nga affected gid ang mga katupad kiti lapit gid sa coastal Sir Rod. Ang sa may Neptune nga di may ang Taytay pakato sa Oo. Barangay 35. Kag di damo-damo guro mga tangkal nga nagkalaguba, no? Mga kawayan, da ba lang Yes. ginausa sa aton mga And fisher folks? yes, and Sir Rod, pagid ning pag-try ko gid siya, try ko gid siya gwa. Sir Rod, ang mga scene. Oh. At gaano Sir Rod? Galupad. Gaamo na Oo. tapos gakwan, galupad gid siya. Ayan ang sitwasyon ni Congressman Greg Sataya kag na Attorney Mark sa tagalibot sila. Do papel lang ang scene, no? Grabe gid siya, Sir. Ang hangin gid siya. Labay ka lang niya, palidon ka gid siya nga gahutik sa imo tapos ang atop ginaamo-amo ginayo. May motor gani nga nakitaan ko sa tubang bali nagpark, gaidog pila ka metro mo. Oh my gulay bus. Kogid ang hangin the Yes. time. So mo gani nga kumbaga sa Tagalog pa talagang sinuong nila sila mismo Yes. ang Bagyo. personal ang bagyo mismo. Yes. Na imagine Literal mo na- gid ya Sir Oo. Rod. Literal gid nga gisuong nilang bagyo. Lakat Ngati, tuloy anything oh. can happen. Salamat sa mga Ginoo. Proteksyonan gid sila. Kaya ti pwede nga may naglupad. Paglupad, inigo ang windshield. Sa lakyan. Tapos kamuara sa sulod. Pagbukas, ang maginator ni Mark Mayo, kag ni Kong Greg, magbukas pa lang sila sa magwa sa salakyan.
Kalain Budlay di na. hangin. Amo na. Duma palit kag pero Correct. basta ang sa tagipusoon mo ya pag serbisyo ya okay lang na ya. Wala niya ga mind at all, wala niya ga matter. Kiti kung pamisaron mo na nga hindi ka kadto, hindi ka way kami mo. Pero si Congressman Grega sa daya kag si Attorney Mark Mayo nanindugan kaya nga kinahanglan ni ang bulig sa mga taga Bacolod. So Pero kung nakuguri personal, ang balong siya si Kong Greg nga, kung pabilin ka lang dibi sa office, kami na lang, daw mo na Di sa bala. pasaho, Siguro hindi sa gusto. Gusto kasi niya. i-lead jagid ang group Yeah. na Gagihosa? yes. I mean, minding of course our congressional staff, mga drivers naton nga mga Ah. nagpabilin nga gasige contact man receive calls kay Miss Jovelyn kano kamusta ka damis. That's right. Kaya katong mga, syempre, nagbulig man. Yes. Sang mga food packs. Nga, ang, syempre, ang isa ka fast food chain man nga. Oo. Ara sila maski paano, Oo. nga ginatake nilang orders. Nga, amo na para oras. mas makabulig, makapos-apos jutay. Kiti kinanglan mo ba that time, yung pagkaon, gidya mo. Nga makaon mo diretsyo, hindi kay, ay matigang pata, pila pa na ka minutos. Correct. Pagkaon, gidya Diretsyo nga. na. Oo, diretsyo na. Diretso na. Totoo na. Yes. Totoo na. Kag Congressman Greg Sataya, Sir Kong Greg, proud gid kami nga under kami sa imo office and sa tanan nga mga nahimo mo na nga wala mo gid gina-broadcast kay kami na lang gani kung kay gusto na mo mawalaan sa mga tawo nga ang opisina open gid sa tanan although may mga times gid no nga mera kita mga ma-address sa gilayon. Of course we are trying our best gid no. And Sir Rod, we are also thankful man sa spirit of leadership kag service nga ginapakita ni Congressman Greg Sataya kag ni Attorney Mark Mayo because they are really a living example Yeah. sa amo to nga time. Yeah, good governance gidya. Yes. Kag si Migo ko gari Lake Lisa, isa man ni sa ka suppliers, photo video ni ang iya yang daw expertise. Gar, Merry Christmas. Thank you for watching. Si Ana Sinoro, Donald Cuno, may hapon di. Sige nga, may hapon ta sa inyo. Kag si Mills Alfonso. Okay, thank you. Merry Christmas. Siling nila. Kag soki tagi ni si Ana Sinoro. Kag sa tanan-tanan nga galantaw da sa aton. Ang Swede family, kitatay, kinanay, kay Gideon, kay Inday, and the rest of you guys, thank you so much for listening. So with the Judy Pellejo, Tunang Celia, Merry Christmas, down Pudupandan area. Thank you very much. And to all of our, mga listeners ta, mga FB, nga nagasunod sa aton ng live sa ating page. Thank you for listening and watching. Kay Dr. Montaño, kay Jensat Montaño, and somebody is calling. I cannot, take your call. Okay, anyway, may nga punda. Kag, siyempre pa, Merry Christmas kay Boyet, ang magulang ko sa Boracay, Ulgasan. Thank you so much. So with kay Joe Preda, daw, I wish ng gabay pa may kuryente. Nakamuda kayo daw, wala da kuryente sa area, dapit mo. I hope mayara na. Masigi si Migo gani Anthony, bisitasyon daw siyempre. Kabudlag kung wala ka giyuon, kag wala suga. Yes, and kapasalamat si Sir Roderick K. Samonte. Oo, sir. Hello, sir. Grabe Wow, man dapat mabulig kita. Sige lang, Yes. sir, kay meeting man kami ng mga officers. Ay, sa Kamsi. alumni. Sa Fortune Town. Okay. Kagti siyempre, dapat makabulig, gid. Wala ka choice. Bulig ka, gid. And at the same time, siyempre si Ma'am Jonna Balyodares ang amon nga. Yes, si Ma'am. Amon nga. Hello, Ma'am. Siyante niyo ko. Alumni coordinator. Hello, Ma'am. Si Ma'am Pancho, Ma'am. Ginapanawagan gali ang batch 2019 CABSI graduates sa tanan na lang ang campuses. Alihis, Binalbagan, Fortune Town, Talisay. Please, let's help our school sa CABSI Tracer naton nga pagpaninguha malabot tanan on kamusta gamay lang pala kita. sa Yes. figure. Do pila to Gamay pala, man. Kay mali na need I putlagyan think kami. pila
45, 50%. So, kailan lang. So, please, gapanawagan kami sa inyo nga please nang kontak kamo sa alumni office ang respective naton nga campuses kag si Ma'am Ana Mary Ann Pancho gapagta sa inyo. That's right. Si Sir Samonte pag sa external affairs. Oh, kay 2019 mo, Yes, ikaw batch. 2019 ka. Ako. Butsing ka nun, pila pa lang katuig. Pag 2020, 2021, Yes, dua pa lang. dua pa lang. So kalabanan, daw wala pa masiling naton ang ibang ubra. Yes. Kahit tungod sang pandemya. Ikaw Oo. yati kaluyan ka nga ti dugay ka naman nga SK Kagawa at the same time active ang imong karir kumbaga. So nakasulod kayo din ubra kag mapalaron nga ara kasubong sa congressional office ni Congressman Greg Gasataya. Muna nga matahom kag maayong masiling naton ang imo subong nga kahimtangan. So, ang 2019 daw, guwa ka mo. Please lang, guwa ka mo, ginapangita. Kag si si Dr. Maria Isabel Tobera, gapangita man sa inyo. Okay, Malaway ka. Isa na nga daan ka Yes. requirements sa Yes. aton nga eskwelahan. Yes, university hood. Yeah, kay gusto ginaton nga Carlos Hilado Memorial State, University. Yes. And author ni Congressman Greg Sataya. That's Sir Rod. right. Oo, That's muna why. nga, ay, gakadto ko sa NGC Oo. ka pa man, kung sino ang graduate nga. Kaya may mga batch ka na, I think, Sir Rod. 20 na, may ara ko, mga lagyo na kami. Oo. Ang 2019 na pangita, ginamunti daw, kabudlay nga daw sila nila. Ay, wala graduate din nga 2019 nga. Kamsinians, kalabanan, tag-ara sa 2003, 2005, at ano na stable na kumbaga. Ang muna nga mga batches. So, Kamsinians 2019. Yes. Kundiin man kamo, please. May ubra kung wala ubra pa balo lang gid kamo kay may requirements gid. Maluoy ka mo. Kay kailan lanta kay nang gatawa guys ako si Ma'am Pancho. Ma'am, ari na ma'am. Actually, we are also trying to coordinate with class mayors and representatives mo. So, of course, ang efforts man ni Congressman Greg Sataya, hindi kiniya mo dala because ang eskwelahan sa pagpanguna ni Dr. Norberto Mangulabdan, ang ating current college president. Doc, good afternoon. Kag, of course, kay Sir Samonte, kay Ma'am Ana Marian Pancho, kay Ma'am Weng. Kaya ang Merry FAAC nga Christmas. president si Yes. Sir Dr. Rabay, si Malaga. Si Sir, sige lang sir, kay we are also trying to coordinate with some of our class mayors and representatives man Oo, kasi maanhala. nag-graduate kaya sa Talisay, no? Ako, Talisay. Oo, so may tendency ba sa inyong tiempo, Yes. kilala mo ang mga officers Yes, man oo. nga sa Actually, may group chat Kamsi. gid, galing kay Budlay, lagid bala mag-go together sa ilang. Yeah. Maka-reply. Sige lang. si kay ara ka man permis sa Yes. field, maayo lang ka sa kami sa imo naud nga ti magdoli tupad and everything. Kasi Yes. jutay ayoon ta lang si Congressman. Makasigway Okay, ta nasa gamay. iya, okay, ginaya Ang ka, balon Kong ta Greg. nga sino sa inyo ang graduate sa Yeah, 2019. yeah. Wala niya malisya kung ano kay para maano ta lang makumpleto ta ang requirements Yes. ng CHED. Okay, kita. Oo, buligin Okay, nyo good. kami. 2019 ang mga graduar sa Carlos Hilado Memorial State College. Kaya anyway, ang 2019, pagka-December pa yan nagka-COVID mo. So by that time, nagpag-graduate nyo, diin ka mo nga, sa Talisay? Talisay. Actually, ang next batch nga batch ang affected yung pandemic. Kamu ka daw nakalampuwas ka mo. Yes. Kapag December pa, kasi nag-graduation nyo that time, May. Okay. May. Pila ka mo ka campuses to that time? Tatlo kami sa Talisay. Talisay, Fortune Town, Alihis. Cagalis. Fortune Town. Oh, tapos Kaya ang Binalbagan, may Manila. Kaya ang Binalbagan medyo malayo. So mabudlay nga makadto pa sila sa main campus sa During Talisay. rehearsals, good life. Oh, yeah. Oo. Sa Ano ka to gani? Sumakom laude ka to, no? Wala. Sige lang. Wala. Wala, Sir Rod, wala. Kaya kuya, sumakom laude, kuya. Ay, ako Pag-graduate ko, ano nga suma, makita ko, Ano ka so, Sir Rod? sumampung taon. Sumampung taon. Ang iba. Ako sumaman. Oh. Sumama sa mga gagraduate talaga. Amo na lang.
Ay, ba yung Graduate. magna? Oo. Yung magna 9 years sa college. Gitinguhaan ko gito kay Maluka ga-effort ganun si Congressman Greg sa taya nga ipa-state university. So, dapat ang That's mindset right, sa mga oo. estudyante, Maluka, dako-dako opportunities mo. Kung kali, ano nga pag lang yun sa state eskwelanta, from Kamsi to Kamsu, no? Yes. Oh, State University. Kamso. Pero si Chapo na. Oh, come. Hello sa akong mga family sa Parangasing Airport kay Caprosini Distrito, kay Tamarili Hibala, kay Bimbo, sa akon kaupod sa SK, kay SK Chairman Dana Micaela Perma, sa akon man nga mga upod nga SK Kagawads. Of course, sa gatinguha gid no, again kagina ang mga donation drive, pwede gid maka-visit sa page ng Carlos Helado Memorial State College kag sa Facebook page ni Roderick K. Samonte, subong man sa TOSP naton nga mga kauturan, sa Facebook page ni Stefan Paul Dungka, kay Adnan Balisi, kay Jo Meriticar, kay Laila Jules, kay Leonard Gilaran, kay Monre Javier, sa bata ko nga summa cum laude, gini siya pala mo sa Riverside. Upod ko na sila sa 10 outstanding students of the Philippines nga grabe gid ang effort. So diri gid ko mapawi. Manawagan gid kami sa tanan nga mga celebrar sang Christmas kag sa mga it's time to give our brothers and sisters a comfort during these times of masubo, no, pero we are striving to help them. That's right. Kikti, aside from gapanawagan kami sang mga naggraduar sang 2019, ang pinaka first and foremost gitsabong amo ni ang proyekto ni Sir Roderick Samonte nga magbulig kita Kamsinians community sa aton mga utod nga nalisda na ay kabudlay pang manumdum sang natabo dito sa southern part sang Negros Occidental. Amo nang may friend ko ganing nagambal sa akon, Rod, grabe man bala sa amon sa Negros Oriental. Sa Oriental nga Bais say. ko no, damo man. Ay, amo na gani nga ginkulo-kaloy. Anta ang tiyo kuya gani sa Escalante, although hindi ka amo na guro ka baskog-baskog gid no? Ang hangin, pero still ang isa ka puno sang mangga na tumba sa ilabalay. Amo na nga baw. Terrible gining si Odette ni. Muna nga palihugang, mapabunyagang, mga bata, yun, di pangalanan anay Odette. Kaya daw, Yes. dapat na madumduman eh. Sa amon man na teacher, si Attorney Annabel Palik. Si Yeah. Attorney Palik, sa Sipalay, na sila surod mo. Sa mga classmates man na namon, si Miss Josa, tani okay, gid ka mo. We are with you sa pangamuyo namon tanan, and we know nga kabudlay bisarod magambang nga kaya tani mo, pero ang gagiho bala nga mga like kay Congressman Grega Sataya, kay Attorney Mark Mayo, kay Congressman Grega Sataya liwat kay duwala gyud nakapoy surod Christmas, Sabado, Domingo, galibot para ay pabatsyag sa isa kag isa nga we are all in this together. Siyempre, kinaano man sa ato ni Congressman Grega Sataya, ngati, we have to keep the faith. Maski magkainano pa. May may friend ko nga namin sa iyo magambal na ang siling niya may purpose ni kuno kung nga natabo ni. Yes. Namun ko, do kabudlay, kag may rason. Sin ko kung may rason, do kabudlay man, ngayon na balang it has its own reason, which reason itself doesn't know. Do kabudlay, yan ko maghangop nga, kisa dumatangla ko kag mamangkot, pero hindi pwede eh. Hindi pwede. You can never ask the wisdom of God. Pero tiyan mo na bala nga, sakit. Pati gani ka na yung Mama Miriam Zaiko dito sa Kabangkalan area. Ang ila to hotel, ang Psycho Yolandia, open kinilaman para sa tanan. For free. Amo na, na fully book ka suddenly ang hotel nga. Masininta nga daw sa makayum-yum ka nga tinaga, pero daw inabalang ang mga blessed naton pag nga mga utod, handa magbulig sa tiun gid sang kalamidad. Wala bala, Yes. no? Wala diferensya, imol manggaranon, ululupod ta di. Because amo to nga time, Sir Rod, amo to na mentionar mo kagina sa Siargao nga side, pigado mangkaranon.
apektado gid siya. That's right. Halain gid siya sang pamatsyag pagkakita mo devastated. O ka, hala. Kay daw ang masiling mo matado hindi kuno mo siling amo nakabaskog. Ang ikog gid kuno amo nang delikado. Amo ni si Babala ang 195 kilometers per hour nga naigo sa Siargao, Surigao. Kung nag 195 man ta di, oh my God, amo na nga patiguro kita di, wala ta subong di. Although, nga ang signal on number 4, air? ang Bilogan Negros. Oh, ang aton tuya daw nasiling lang to sa iban, ang hangin di sa aton. Hangin, nag Sir Rod. 98 Hangin ta. gid siya kay ang ulan do hindi mo gid masyado mamatyagan eh. Pagwa mo yan mo na yaw, tanan nga atop ga galupad sa dalan ti. That's right. Himot na lang gid. Kag masiling ta, makakapamangkot ta sa atong kaugalingon nga, ano man, ang mga tanom sa kabukiran, kalbo na gid, nga hindi nila sarangan salupsop ang tubig, nga daw nagapanaog na lang ang tubig sa bukid, nga makadto sa kapatagan. Daw mo na bala nga, hala, daw wala na may masagang sang tubig, amo na nga gabaha. Nga siling mo, hindi magidamaan ng tubig, hangin. Gito ang grabe kay Odette eh. Kung panamdum mo ito gani kay Yolanda, daw 235 kilometers per hour ito. Ining kay Odette daw sustaining wind with 195. 180, 195. Oo, pero ang ilang devastation, ang destruction, kay ini si Odette daw kalapad-lapad sa iya diameter, no? Ang sakop ya. Oo. Grabe, sili ko na gani, oh. Wow, I've been to Bulan, Sursugon, layo na na. Ang Tikaw Island sa Masbate, nga kanami-nami manadang area, layo man na kaayo. Pero nalabot ni Odette. Singko, baw, ka ano, gid na. Asuplada kayo din. Oo, Visayas, kag Mindanao. Maldita kayo din. Oo, daw halos bilog nga, nasyon that time na igo. Yes. Kung panamdumon ta. Although wala matamaan sa mga northern part of Luzon. Oh, pero ara na patsagan ito ng ulan-ulan bino. Amo na mga And- keep the faith mga mungyo Yes, na kita permi. kag we are Parehas na really- nahimo ni Sir Ed de la Fuente. Okay. Oo, amo gina permi. Advice sa mga mungyo kita permi. Kay ari na si Sir Ed. Merry Christmas, sir. Magwala kami na karon, sir. Okay. Anyway, kami sa Congressional Office, especially si Congressman Greg Sataya and Attorney Mark Mayo, gusto lang gid nga ipabatsyag nila sa aton nga opisina ara, and wala man sila gauntat gid sa pagwa, pag-search sa kung ano mga pwede iubrahon kag ti natinguhaan gid. Kag Tama na, oo. nagapasalamat kami sa Congressional Office, sa mga staff nga kaupod naton, Sir Rod, no? Oo. Salamat gid sa inyo serbisyo kay ti if it weren't for you, amo lang ambal permi ni Congressman Greg Sataya, ang pagserbisyo kuno ni Congressman Greg Sataya kag ni Attorney Mark Mayo kaupod ang tagsa ka isa. Meaning we are joined together para Yeah. sa isa ka purpose. Kapit kamay ka. Gamo na Yes. bala nga sharing is not about charity work. Yes. It's about making a difference. Amo na nga ginapalabot gini Kong Greg nga ti wala siya gapabaya, wala lang siya gasugo. O, ay. Kundi siya mismo ya ang gagi. Yes. amo Kipot na. ko ba? Ano, kung Christmas Diba? pala, pwede nga hindi na lang siya magupod. siya Puko na lang siya. siya gakwat sang pila ka karton nga food pack. Oh, Siya amo na gapangatang. Oh, mo na nga sining mo nga ka-selfless ang gid bala nga kanami nga. Because Oo. naghalin ang perspective niya, Sir Rod, naghalin siya sa amo sina mo. Asa subong That's why he's always trying to make these things all the while para ipabatsyag sa aton nga giara sila for all of us. Yeah, that's right. Daw, mo to siling mo nga, well, we can get through all this as long as we, ululupod ta and we hold hands together. Amo nang ang Congressional Office, wala gid ka pabaya, kag ara lang gid permi, kag kung ano ang concern ti kung gusto niyo ipalabot sa opisina, makadto lang gid kamo dito sa High Strip, no? Sa ground Yes. floor. Sa ako pa ni sa Circumferential Road, kag Barangay Villamonte. Balaan nyo naman yang area kay kitaon man na. Kung magsakay ka mo jeep nga home site, malabay man ginadaya
as long ang balo lang gid ninyong sa opisina lang kami ni Congressman Greg Gasataya. Kag tiyang mga congressional staff din ang mga kagwapa pa ka mga Oo. nabalang ka-sweet maghambal. Ay, Si speaking of Melissa. sweet, Ma'am Sweet. Si Ma'am Sweet. Hello. Ma'am Sweet, salamat. I love you. Ano na nga ti padayon lang gid gagti kinanglanon tigit si Congressman Greg Gasataya ang operation na ano ya bala tulong operation pagbulig sa tanan wala ano nga kolor pa man ang iyaya alalangay tanan sige mabulig lang ta para wala bala kunano pada nga ti baton taman na yan nga maski tanan ginaubra mo na ginapaninguhaan May mo. mga kritiko. Oh, may kritiko kagya. Hindi taman siling nga malabuot ang 100% gid nga sa pagbulig bino. May ara iban nga mabilin pero te ginatinguan nga mabalikan man sila. Yes. Kag mabuligan man. We always live with a balance point of view. Amo gid man na Sir Rod, kay ti biskan ano ta ka effort no kung kaisa may mga tinaga gid nga hindi man bala ako magabunga man asang gakabatsagan kag reaction sa sitwasyon. That's right. So gina-honor gid na sa opisina ni Kong Greg kiti that's where we are coming from also. Okay, your parting words kay daw tiyempo na nga taga-antas ang iyaman nga we're excited to listen to him. Si Sir Ed de la Fuente. Yes, Okay, ang imong parting words? Sa padayon nga pagbuligay naton ara gid sa tunga sa likod sa atubang kag kaupod nyo gid si Congressman Greg Gasataya kag si Attorney Mark Steven Mayo liwat si Congressman Greg Gasataya sa tanan nga posible nga serbisyo nga diretso gid sa tagsa ka Panimalay. Merry Christmas. Okay, kag syempre pa, padayon man ang aton nga 1,000 Hope ni Attorney Mark Mayo. Kag syempre, sa ngalan sang pinalangga natin ng Congressman Greg Gasataya, sining programa syempre, ari ko di. Ako si Rod Simon, ang Get Closer nga programa ni Congressman Greg Gasataya. Mga kaksyon sa diin kaman sa Pinas. Opo David Donald. Sir Donald, love uton ka sang amon balita. Sir, dapat naka-on ang mic ta. Kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Radyo!